During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Mayong hapon Bacolod, mayong hapon bilugabahin sang Western Visayas. Ano kitang adlaw? Biyernes kitang adlaw, Abril 23. Welcome sa aton yung pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Napod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Sa ngalan man ni Aksyon Marlon Hinovea. Maga pangalagad kita sa inyo tub-tub tak na lasay sa pagdulong sa inyo sa mga balita. Alinman sa aton nga mga mobile reporters, Action Radio mobile reporters, nga assigned sa ilas ni tag sa ka-area of responsibility. Kumusta ka mo dira sa aton nga mga naga-monitor sa mga kapihan dira? May hapon sa inyo tan. Temprano pa maniguro para sa mga tubaan. Kung iting iban, temprano para na no? Pero temprano pa, no? Kaya man siling kuya gani, basta gani nga mag sa ininom ya. Nami gid magtunod ang adlaw, no? Tunod anay blang adlaw antes magsugod. Arang kasi bla kon temprano pa galindo-lindo na tabla, no? Anyway, sige, depende na sa inyo, ano? Nanong aton nga mga balantayan nga mabalita karon nga adlaw. Ang Emergency Operation Center sa siyudad sa Bacolod nagtala na sang surveillance testing sa BCPO umpisa buwas nga adlaw kag sa masunod nga weekend. So sa aton mga kapulisan, surveillance testing schedule sinadra. Kaya aton sini nga Bacolod Emergency Operation Center way man nagauntat sa ilang surveillance testing ha. Alos adlaw-adlaw patigayon sang surveillance testing. Ini para nga temprano pa ma-detect na naton kung diin nga mga areas diri sa siyudad sa Bacolod kag diin nga sektor ang may infection sa COVID-19. Isa ini ka pamaagiman para nga mas mapabaskog naton ang aton sini nga mga tika nga ginahimo para nga mapunggan naton ang pagdamo pa sang kaso sang COVID-19. Trabaho. Ining pandemya ni pertigid, no? Perte. Sa aton mga balita, National, DOH kag FDA ginklaro, mayoriya sa 24 nga napatay wala inisang koneksyon sa COVID-19 vaccine. Sa madumduman naton mga ka-aksyon, siguro masobra na 1 milyon ay ang na-roll out sa aton sininga gobyerno sa vaccination program nga nag-involve ini sang mga
medical health frontliners. Kagkaroon gani diri sa siyudad sa Bacolod karon nga adlaw nagsugod na ang vaccination sa mga senior citizens gamit ang bakuna sang Sinovac ag AstraZeneca nga mo nang available nga mga bakuna subong diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Duha pa lang available no? So may gin-report nga may mga 2.5 siguro 2.4% sa nakabakunahan ang naka-experience sa natawag naton adverse effect. Na ano ning mga adverse effect ni? May mga hilanat, may sakit ulo, may lingin ulo, kung ano pang mabatyagan, depende sa tao nga bakunahan. So sa kabilugan nga bakunahan, mga masobra 2% ang may ginbatsyag lang nga adverse effect. Na may-ari diri nga napatay 24, pero sunod sa DOH ag FDA, wala ini sang koneksyon sa COVID-19 vaccine. Ato siguro yati basi kung may iban bala nga mga natawag naton nga balatian sa lawas. Amo ning natawag naton nga may comorbidities kita. Nablang kung tapikan ka sang COVID-19, may virus ka, pero kung kaysa mapatay kaya tungod sang imo binabatsyag nga balatian mismo, may comorbidity ka bala, may iban ka nga balatian. Tiwala ini ako no sang koneksyon suno sa DOH kag FDA. So kabay pang inigyapon ang aton vaccination program, ang akong diya gani nga ginapangayo tani nga massive na bala. Galing kay wala pa kita sa pila pa lang nagalabot diri nga bakuna sa aton mo, no? Suno gani sa pagpahayag ni Health Secretary Francisco Duque kag ni Vaccine Czar Carlito Galvez, base mga Oktubre pa Nobyembre mabatyagan naton ang epekto na ha sang vaccination program sa aton sining gobyerno. Base mga by October or November pa. Mabatyagan naton dira ang epekto. So base pa lang base pa lang sa sining pag-abot sa bulan sang Disyembre ang panahon sang Pasko. Base bisan paano sulo celebrar na kita makahimo na kita sa pila ka mga aktibidades sa pagselebrar sang panahon sang Pasko. Na-miss naton ang Christmas last year bangod sining COVID-19. So mga ining Abril, Mayo may ginapaabot kita mga bakuna nga mag-aabot diri sa pungsod Pilipinas. So ginasigahom naton nga base by December makabalik kita sa jutay nga normalcy lang na tawag naton. Sa aton sini nga gina-usual nga ginahimo no? Kaya kadamo man sang wala naton mahimo mo na kita sa mga Christmas parties ang last year, way kita sa pagtililipon no? Amo na nga daw kadamo man sang daw na-miss nila ang ining Christmas nga ginatawag. So anyway, suno sa Vaccine Czar, ang epekto sang pagbabakuna diri sa pungsod Pilipinas, mahimo mabatyagan ini sa mga Oktubre pa o kon Nobyembre. No? Diri sa siyudad sa Bacolod, again, ang aton siniya is ang aton nga bakuna ginapaabot naton, ginalauman naton mag-aabot diri ang aton nga ginkontrata sa AstraZeneca sa palabuton nga bulan sang Hulyo. Hulyo yang ginapaabot naton nga mag-aabot dire para makapatiganan kita sang massive vaccination rollout dire sa pumuluyo sa siyudad sang Bacolod. Nano pa si Secretary Duque ginbakunahan na sang Sinovac vaccine. Ay, bago lang gali nagpabakuna iya sa Secretary Duque. Samtang ang Moderna nagpatigayon sang clinical trial sa ilang booster shot nga compatible ini sa tanan nga COVID-19 vaccines. Okay. Sa madumduman naton mga ka-aksyon nga ang bakuna may tagduha ini ka doses no, aside abiya sa iya sang Johnson & Johnson nga suno sa report isa liya ka dose ang kinahanglan sang Johnson & Johnson. Ining Moderna nga himo naman iya sa US nagahimo sang clinical trials kundi duha ka doses ang Sinovac subong ang Sinovac ya mabakunahan ka subong bakunahan kaliwat after pila ka adlaw to after 28 days no
bakunahan kaliwat after 28 days ang second dose. Makompleto mo na dahil ang imong dosage ng bakuna. Ang AstraZeneca mga 4 weeks. Or mga madlagan, 2 ka bulan siguro ang AstraZeneca para maghatag sa second dose. Medyo malawig-lawig yung AstraZeneca. Now, ang problema, kung kaysa nabakunahan ka na sa first dose, base lang mabot ang schedule mo sa second dose, way pa sang bakuna nga available. Although sunod sa aton sini nga mga pagpamangkot, nga pagbakuna sa imo sa Sinovac ang first dose, may napreparar na nga second dose para sa imo. Galing, may ara mga tsimpo siguro nga gingamit na bakuna kay para mapadasig ang rollout sa vaccination program, hoping nga maabot on time ang masunod naton nga mga bakuna. Kung Sinovac ka, Sinovac man ang second dose mo. First dose mo abi AstraZeneca, AstraZeneca man second dose mo. Ari ang Moderna yung US, nagahimo sila sa clinical trial nga pwede sa second dose ng booster shot na tawag naton. Pwede ang Moderna, bisan na bakunahan ka sa Sinovac, bisan na bakunahan ka sa AstraZeneca, bisan na bakunahan ka sa sining Sputnik 5, bisan na bakunahan ka sa ibang pang bakuna, mingin compatible sa iya bilang second dose. Mayo man na, no? Mayo man na. Parang yung kaso por kaso, yung kulangon ng supplies ang imo nga bakuna, bakuna sa imo sa first dose, pwede ka makababakuna isang Moderna. Bisan lain pa nga brand ang una nimo nga dose nga baton. So mayo man na nga development, no? I hope matigayon ina kay that would help a lot sa vaccination rollout sa aton sini nga gobyerno, no? Although sa akon nga impormasyon ning Moderna ni medyo may mahal-mahal ni siya no? Balo naman ka mo, basta US made yan, ito mahal-mahal. So, amo na mga kaksyon, ang atong pila ka mga balita ngayon naman tayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na kaligad sa tag na ang alas 5. I-check ta na ang atong palibot sa syudad sang Bacolod. Paagi sa atong sining patrol nga libot diri sa syudad sa Bacolod para ma-checkar na itong sitwasyon diri sa syudad. Sa aton sining traffic situation, sa aton iban pang mga observation report nga madulong sa aton sining patrol nga ginaman karon ni Aksyon John Diaz. No? So on board sa aton patrol si Aksyon John Diaz, idulong natin sa inyo ang pila ka mga observation report sa palibot sa syudad sang Bacolod. Okay na kita, Mar? Okay na siya? Okay. Ay pa si Aksyon dyan, dali lang gid, no? Sa aton lang galing nga mga ka-aksyon, ang Aksyon Radio Bacolod, doon nag-uso na ni ang kwan, no? Doon nag-uso na ni ginatawag natin balang mga community pantries balang. Te ang Aksyon Radio Bacolod, magpatigayon man sa aton community pantry. No? Medyo may jutay lang kitang pag-modify. Ginimo natin ini siya yung mobile community pantry. No? So ang Aksyon Radio Bacolod may mobile community pantry. Ara kita gyapon niya sa tema blang magkuha lang suno sa pagkinahanglan kag magbulig sang suno man sa masarangan, no? So hambala nato nila karon kay masugod na ang community pantry sa Aksyon Radio Bacolod buwas nga adlaw. Meanwhile, i-check na si Aksyon Jan Diaz sa patrol. Aksyon Jan, maayong hapon. Huwag ginagauntat ang pantry ni Aksyon Boy, kay bisan ring pulis, naga-pantry na naman na. Basta hindi nilang pagkalintan ang letter R sa pag-pronounce ng pantry para daw hindi good life. Okay. Tsakto na, no? Basta ara hindi ka gititla sa R. Ang may ara ba lang nagmuno, nakita ko mga post sa Facebook, ba lang daw ka social kuno sa inatawag nga pantry, no? Daw ka social. Galing iti, amo na no? Ang pantry actually is daw ang meaning niya daw kusina daw amo na siya diyan, no? Daw kusina. Daw ka pwede abi ka luto mga tinapay, baka amo na ang ginakatawag nga pantry, no? Sa inyo balay may pantry kamo, why?
Sama bala yung wala ko'y pantry, Banggirahan. wala sang letter R. Pero ang banggirahan niya. Ang banggirahan nga Banggirahan lang. Banggirahan lang. Ara kasi Banggirahan ang lang. pantry mo na sa mga kaksyon ng butsilingon sa pantry kay iban daw ay nisa. Ang pantry daw sort of a kusina lang dra ka nagakwan, nagahikot sang imo mga likoton, di ba? Ara dang imo mga utan, ara dang imo mga isda, ara di ba? Yes. Daw pantry mo na siya. So gintawag na sa community pantry. Hindi mo sa Okay, ang guwain na Aksyon Boy, libre sa mong. Oo. Oo. Eh, pwede ka kasi mo pantry, kung ano ang available, pwede mo makuha, pwede mo magamit. Ang ibang question, ang balila ko dani ko no market, dili kay kung mag-market na karon, ibaklon mo na Baklon yan. mo kay Dili market. kay hindi wala bakal eh. Libre ni saya mo na hindi siya makatawag nga community market. Medyo Pwede kwan ni sila sa mo, tawag nila community pantry. medyo kwan ni sa action dyan mo, medyo lain sa nga version sa nga, sa halin sa una, may hara naman na mo, galing ka sa una, ya wala ginalatag, bla. Oo. Ginasinggit na blang mo, may asin ka na. Oo, na, di bla. Sa piyak balay, Pangayo bla. na yan, di ba la? Ha? Do, nga, pangayo, o ayo. Oo, namo na sa. Tigali sa bunting medyo kuan na siya, nagmoderno na. Diyan mo na nga ginalatag na bla, no? Kuha ka da kung anong kinanglan mo, no? Pero mo Oo. ang aton nga gina-emphasize dira is kuha ka lang sa kinanglanon mo for that day. Ang For that kinanglanon mo day. for that day. Hindi ka magkuha sa kinanglanon mo sa bilog nga bulan. Yes. I-share naman sa iban, no? Kaya Ang kinanglanon sa iban mo. Aksyon Boy, ang una kay nangaging remind sang kapulisan sa season 2 sa pagpila pa lang sa pila ka mga pumuluyo nga ang inyo kuwaon ang para sa subong lang nga adlaw o kung subong nga hapon. Hindi magkuha sang para sa bilog nga semana kay basing kasunod simo wala na kuwaon dayon. Aha. Pareho to sa natabo sa kwan, di ba? Dito sa Pasig. Sa Dito Manila. sa natabo to sa dito Pasig to. Na? Ginakot siya to tanan nga tray sang itlog. Kitaon gito siya nga isa ka trace ang itlog ang binitbit siya mo ti inang lanon mo na blasa sa munang adlaw. Oo, di. Hindi mo na yakin ang Sobra na ginaya. Ang lain to sang na-interview pa sila. Sang na-interview sila, daw ginpakalain pa nila to ang nag-organize ang community pantry niya. Pila lang gito, ang watag 5 lang gito ka pisos nga kuan ang nakakuha. Ginikayan pa nila why na sa presyo mo, no? Why na sa presyo. Kundi sa suno sa imo kinahanglan. Ginikayan pa to nila niya. Haw nga pila lang gito ang kuan namon tong kuan to 5 lang to ka pisos to. Daw amo na lang ma-interview gabi nga mga tao, no? Gani, like kay na haling kagasang naligad yung semana nga galibot kita mga community pantry dili sa Negros do wala pa may nagtabo abi nga ginikaya nila Aha. no diri ang nagbense nag-appreciate gid mo Yes. kung ano ang ginapangatag Aksyon Boy Aha. so gina-overtake sa iban kag ang akabalo ka nagbense ginaagi na nila twist kay ti ginapreparahan na mong tindriya sa kon sa Manila ginapabayan ang ginaya kon ara drabing butang kuha ka lang da diri sa Negros sila mas mayo gid nga may ara naka-standby pero ti bisa may naka-standby dra ginapagustuhan makamjapon basta ang kuhaon nyo lang kinanglanon nyo Oh. Kag tapos so, wala ano pa may nagabusara kagamo ni action dyan, no? Sa aton nga mga ka-action bala, let us learn to appreciate sang mga bagay nga gina-offer sa aton, no? Base na ko pa pag-interview bala nga, te, anong imo nga masiling sa amuni nya, ngita ko to oyster sauce, way man to oyster sauce. Mo na bla. wala lang itakapayat butter wala to Kunano lang ang available dira bala hindi na ta mangita sang wala, no? kaya ang pinakaklaro dagal Aksyon Boy nga instruction kuha ka sang kinanglanon mo nga ara dira Nga ara dira, oo. Ara dira. Ara dira. Hindi mo papangitaw na wala dira. Nya duway man di oyster sauce. Oo. Ha? Kaya masipod lang tao kinanglanon niya bisang oyster sauce galing kay wala do oyster sauce hindi pagpiliton Hindi pagpiliton. Kung patis lang ang ako, ha? Di ba? Oo. Kung Amo patis sa ginasati. patis lang. Amo na siya. Kaya, Amo na naman babi malaswa sila Alabas naman, Barbie Aksyon Boy mamakwa sila kalabasa, may ara dira munggo, may ara dira di karon sang panakop nga condiments, asin kagiban pa. Ma'am, basta tiway man di alugbati man, paano man ikautan man? amo na siya. Oo. Nga kung anong ara landa. Kaya Oo. kayo na mga ka-aksyon, no? Inang community pantry naton. Kung ano man ang available na may nagadonar sinamo, may nagahatag sinamo, no? Amo na sa aton sa Aksyon Radio gani panawagan mangita sa aton nga may mga ikasarang blaya kag may ara ka sulusobra, pwede gid kamo ka-donate diri sa aton nga community pantry, no? Ang mobile Yes. naton nya sugod kita buwas. So kung anong ara lang, ang available lang amo lang na siya, no? Kag Oo. hindi pag-ubusa, binli ang iban, ha? Amo na siya. Binla ng iban, Oo.
Kaya yung sila ma'am, baldi yung nakapila lang kami, di, wala naman dabilin. Berati kay amo lang na astaanay. Hindi magano, kay ti, kabalo ka, depende mo na mo kung tub-tub sa diin lang ang masarangan, kabay. Correct. Tub-tub nga masarangan para maghatag, kung may kulwaon, ti, gidi, arakwa ka na, kung may arapa. Oo. Pero kung wala na, hindi man na namon, mapilit nga mapagwa kami da, nga wala na gid siyang available, no? Correct. So, diba, kinaklaro sa ito mga Aksyon, no? Amo na, sir, diri sa area mismo, sa station number 2 sa hapon, diri kita naglabay, nag-conduct sila sa community pantry. Pero of course, sa hapon, kay police na nga daan, nag-implement siling programa na sunod din Manila, ang tanan ng mga health protocol action na boy, no? Anyway, diri kita karon hapon from station number 2, naglabay kita dalan Lakson nga area, diretso na lang kami pakadto diri sa may Magsaysay Lakson. Diri na kita naton sa hapon, do hindi tantom sa nakadamo sa masalagyan diri nga naglabay. Do nagagana o kung nagafunction ang traffic lights, isa ka maayong nga patimaan. Kung nagagana ganit tanan nga traffic lights sa palibot ng syudad, aram lang kita mga may sistema sa gyapon ang trapiko. Ang namin sila diri sa Magsaysay Lakson, kay nakadugayon abi namon nga nagtiner diri. Basta gani ang mga motorista nga professional nakaintindi sa traffic laws and regulations, diri wala nagapunsok sa itong asandalan action boy ang mga salakyan bisan nga kadamo sa mga salakyan nga nagrabay kay wala sila nag-beating the red lights. Amo libra ang isa diri ka dapat gid sundon sa aton mga ka-aksyon kay ang katabukon kay isa labi na diri sa area sa Magsaysay Lakson. Alagyan nga daan sa mga dagko nga mga bus, mga double park nga iban pa pagka Libertad o kung sa Bacolod South Service Terminal. So, ang kakatabo is kung mag-beating the red light ka, ilabinabi kung dako nga bus, pagit ang magingagaw sa 5 seconds nga nabilin, ang guaya nagabalabag sa tunga sa intersection point. Pero makita natin siningapon nga kabalabaran ng mga salakyan diri sa may Magsaysay Lakson, nagasunod gid man sa traffic rules and regulations. Pero panundom sa mga motorista, dara mismo mga ka-aksyon sa may dalan Lupisay na, antis mga dara ang samputan pa terminal diri sa may barangay 28 sa mga ka-aksyon. One lane dira ginapatluman sa nga bitaw kabalo kadamo sa mga rerouting subong kagdogin pang plastar ni Police Major Robel Colanag ang traffic situation. Kay like action boy kun man silingan ay mo ginasakyan nga jeep, usually wala na di sa nagadiretso bala sa may punta sang Dalan Lizares, dari sa may Libertad, ang mansilinga nagaliko sa may BTI. Amo na nagyan lang ka mga bus, and then dari sa Marabay sa may Lopesay na, dito sa Maliko, sa may area mismo sa Mabini Damti. Ini rerouting siya, pero kadako sa Epektoya, kay napaganagan ang kadamuon sa mga jeep nga nagalabay, dari sa may Libertad. Kay sadtok sa mga sinumbali mong Mansilingan, Takuling, Bata Libertad, Panago Libertad, ari diri tanan. Pero subong nga may mga changes, at least bala, hindi yun ay pwerte ka traffic along areas sang punta rin sa may Dalan Lupisay na, kag diri mismo sa may palibot ng Libertad Public Market Action Boy. Dito na lang sa tanan ang mga salakyan kada po sa may Mabini. Amo na sa tubang sa Mercury dira kag sa Tabukman sang isa ka gasolinahan. Kag paglabot nimo diri sa may area sang Dalan Hernais, gina-construct dira gyapon ongoing pa. Gani isa to na ka-aksyon kanalin ka sa may dito sa may Hernais Lakson. From Cyber Center, palibertad yung area, expect ni mo di sa kalinya lang na ang malabyan. So, may mga di nga linya ang makaagi, di nga linya? Or pwede makasugot anay? Pwede ka sugatanay, okay. Pero ang inner lane lamang ang malabyan sa mga salakyan halin diri sa may west going to Libertad. Buti naman sa Cyber Center paka to Libertad. Kaya nangikan nga gabi, pagtabok na, pagalabay na Mondra, halin kami sa Libertad, pagkadto kami sa may downtown area, gin straight namon, may isa ka single na motorsiklo, nga medyo dulom-dulom gurong pananawan niya, diri siya sa may outer lane naglabay, tapos dasig-dasig ang pagpadalagan, ang ending nag-shoot sa ginakayo nga dalan. Okay. So dapat, inainay ka lang kay pagtabok mo sa intersection point, isa na nakalinya, hindi ka mo magginagawa, dira kay basi magbulasot ka sa ginakayo dira sa bunga dalan, although may early warning device man, pero kung kay isa, balak kong dasig ang pagpadalagan, do kabudlagin mga ka-aksyon, makaparenor sang imo nga salakyan, no? Ano na, ang so far pinakaroon na sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sining hapon mga ka-aksyon naming panyampo, do lagi man sang patimaan sang pagulan kay do wala man nagagalo ang aton kalangitan mga ka-aksyon sining hapon ang patrola. Ari kita diri sa area sang Dalan Araneta, nakalampuas kita diri mismo sa may intersection points sang Aris Road Dalan Araneta, syudad sang Bacolod. Mga ka-aksyon naman ang pinakaroon sitwasyon sa
palibot sang syudad. Sa totalan mga kaaksyon, basta mo sa ning panyempo na man higop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Mag-inom sang Dr. Alfred rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon John Diaz dira sa aton nga patrol. Observe ka mo observation report ina mga ka-aksyon, no? Ipadayonon ko ni bilang parte sa community pantry. Kaya nga Aksyon Radyo Bacolod may kita ginatawag ARB o kung Aksyon Radyo Bacolod Mobile Community Pantry. Sugod na ni Boss ha, Abril 24. So ang imuon sila dire magalibot ang ining mobile community pantry sa Aksyon Radio sa mga mapilian nga mga lugar sa siyudad sa Bacolod. Ang aton na ginapanumdum liwat sa aton nga mga ka-aksyon balang may kinanglanon dira no kag pwede nyo makuha da sa community pantry. I-observe ginaton permi ang health protocol naton ha, especially ang social distancing. Dapat naka-face mask ka man, naka-face shield, no? Kaya hindi natin pag-i-allow ang wala naka-face mask, wala naka-face shield, kag wala naka-observe sa social distancing, no? Observe kita kinagyapon sa ato, no? Kahit sa may mga ka-aksyon kinaton dira nga may mga ikasarang, may mga pwede, may masulusubra ka mo dira, pwede gid ka mo anytime, no? Welcome gid nga mag dugang kamo kung anong available dira nga ginapanghatag naton sa community pantry, no? Pwede gid kamo makadugang dira. One way of helping sa aton mga less fortunate nga mga kauturan, especially sa sining panahon sang pandemya, anong pwede naton nga mabulig? Pwede kita bugas, pwede kita dilatas, noodles, pwede kape, gatas, kalamay, itlog, utan, mga panakot, tinapay, pwede. Kung ano lang ang natanaw ninyo nga pwede ninyo nga mabulig, madunar sa aton nga Aksyon Radio Bacolod Mobile Community Pantry. So, sumugod na boss nga adlaw. Kung may mga pamangkot ka mga ka-aksyon, pwede ka mo katawag sa 434-3861 o hindi gani, pwede sa 0947-637-6786. So magbuligay kita kag ipakita ang paghiliusa sa pihak sang pandemya. So was na ina instruction galing kay hindi lang kami mag-announce kung diin, no? But sa amon ang area may ara gina pumuluyo nga makabalo sila manugid-sugid na niya may tutong Aksyon Radio, so pwede ka mo kabisita, no? Again, gina-emphasize lang naton, magkuha lang sang inyong kinanglanon. Ang inyo kuhaon ang kinanglanon lang, no? Kag kung may makasarang kita, pwede kita makabulig. So amo na aton gina-remind sa aton dira nga community pantry. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 19 minutos na kaligat sa takna ang alas 5. Magabalik kita sa atong dugang nga pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition pagkatapos lamang sini. So sa ato naga-monitor dira sa Facebook Live, maayong hapon sa inyo. Amigo ta Alex Monteza, good afternoon. Sakay Melili Oligo, oy, dira sa may barangay Tangub. Maayong hapon dira sa imo, amigo. Sakay Ivony Buesher, thank you gid, nag-send sang 80 stars. Kuan man nato, no? Gina-emphasize man nato liwat nga ni mga stars nga napadala ninyo. Di puno naton kag kung ma-encash na naton idugang naton sa aton nga community pantries. So sa paagi sa inyo stars makabulig man kamo sa aton mga less fortunate nga mga ka-aksyon diri sa aton, no, sa paagi sa aton nga community pantries, okay? Sa kay Eva Gradas Baterna, no, maayong hapon. Erwin Gonzales, Erwin Gonzales, monitor lang dira sa barangay Maaw. Sige, salamat gid sa pag-share, Yvonne Buesher. Thank you very much. Sa kay Terry Simpron Yong, maayong hapon man.
Melvin Peñafiel, sakay ginatamyaw man ni Milili Oligo, si Ma'am Vanessa Mayo, kag Noel Amar. No? Maayong hapon ko no, si Ma'am Van Guru, I think, karon guro dugay-dugay mapuli na ni siya, mabalik na ni siya sa Minnesota kaya to sa Las Vegas nag-meet to sila sa aton amigo man si Roberto Juanbol Gallo with Ma'am Alma Alvarez Gallo, no? Maayong hapon dira sa inyo. Manjo Arnejo kay Melinda Miranda. Good afternoon kuno sa tanan nga taga-Purok Ice Plant, Barangay Sibucao, San Enrique. Lamina kay Adriana, Jennifer, Arcel kag Tisay nga nagapamati karon. No? Kay Rhea May Ladjo, maayong hapon man. Bia Jonathan, good afternoon. Bago lang gid tapos panglibod in Saymada. Aha, okay. So, daw may kuan kami gintulong di si Jonathan sa para sa community pantry bla mo nga mga Ensaymada. I think available ina sa aton nga community pantry, no? Sa kay Brian Donaldo, Ernesto Libas Oquendo Lacerna, alin sa isla sang Boracay. Ay maayong hapon dira sa imo. Homa Lumena, maayong hapon man alin sa kay Milili Oligo. Mary Joy Camero, maayong hapon sa imo. Kay Melchor Baroca Rumbinas, Kagawad. Good afternoon dira sa may banwa sang Hinubaan. Daw medyo hindi patagali kasulod sa Hinubaan, no? Kaya daw ay pas nagabaton dira mga dawgin ko anay ni Mayor, hindi anay makapasulod sa mga turista dira, no? Sara Escoban, uy, good afternoon sa imo dira sa Talisay City. Pati Delphine, mangkot ko tani kung anong oras sa curfew da sa Bago, alas 8. No? Ang curfew sa Gwa sa Bacolod alas 8. This Bacolod ya alas 11. So kung outside of Bacolod, sa ibang mga banwa kang syudad alas 8 ya. So no, ina sa executive order ni Governor Bong Lacson, no? Kag ang Bago mismo, may ara man sila dira nga executive order man naga-implementar sang curfew ng alas 8 sa gabi, no? Sige. Giselle Franco, maayong hapon man. Kay Martin Aliling, Andrea Amanda Jaime, ma'am, maayong hapon sa imo. Good afternoon man, kag keep safe sa imo, no? Kahapon ngayon bukas, maayong hapon man. Kay Garth Cacnio, magid ang pagbinuligay pagis ng community pantry. So no, kay Mr. Webster, ang pantry kuno is a food storehouse. Yes, correct. Oo. Sige. Muna sa galito, no, ang pantry, yes, I would agree with you, no. Ang pantry is amon isang ginataguan sa ginabutangan sa mga pagkaon, mga dilatas, na amon isang pantry. Sa inyo kusina be, may ara kada klo cabinet, may butang kada nga mga pagkaon, mga dilatas, pantry, amon isang pantry, no. Ang ginataguan sa pagkaon amo ng pantry, no. So ang amo na nga may ara kita community pantry, mga usually mga related na sa pagkaon ng aton dira ginabutang, no, mga pagkaon, okay? Emmy Esmeralda Dulido, kay Suzette Alunan, monitoring from Hong Kong, kay Emma Kilstrom, watching live from Sweden. Stay safe dara sa imo, ma'am. Sa kay Christine Menyas Villalobos, maayong hapon man. Romeo Aiko, listening from Canada. Maayong hapon sa Aiko family sang La Carlota kag Bago City, no? Sa amigo ko sa inablo sa akong friend si Alfred Alcantara dira sa Alberta, Canada. Maayong hapon dira sa imo. Salamat gid permi sa pagmonitor diri, no? Kag sa kay Ann Sinoro, maayong hapon man dira sa imo. Maramo man salamat sa padayon niya pag-monitor diri sa Aksyon Radio Bacolod, no? So sa aton nga ka-aksyon, ha? Sa liwat sulito naton basi may ara kamo dira sa sobra, pwede ka mo ka-donate sa aton nga mobile community pantry sa Aksyon Radio Bacolod nga magasugod na buwas nga adlaw. Pwede gid, no? Maka-donar ka mo. Pwede ka mo katawag diri sa 4343861 o hindi ka sa 0947-637-67886, no? Para sa inyo nga dugang nga mga pamangkot, no? So welcome gid naton kung ano man ang donasyon nga matag ninyo, i-share tay na, no, sa aton nga mga ka-aksyon, sa aton sinipagi sa aton nga mobile community pantry sang Aksyon Radio Bacolod. Okay? Sige.
Standby na sa atong dugang nga pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27. Maayong hapon man diraan kay John Abel, nag-monitor man kay Joval Trinidad sa Kabankalan. Padayon kita diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-aksyon. I-check tang report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Ining natala na nga surveillance testing sa aton sini nga mga katapos ang Bacolod City Police Office magaumpisa na buwas nga adlaw. Aksyon Radio City Hall Report. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, maayong hapon. Mhm. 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 Action Dale,
Kada ano ni himo ang kada ano ginapatigan sa EOC ang ilang surveillance testing? Actually, dahil kung di ka kadamo na sa report no adlaw-adlaw may pagpila nga gina-report nga naga-positive ti ginadala ni sa isolation facilities naton. Why ginakulang aton isolation facilities kaya halos sa adlaw may nagadugang? Mhm. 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 Mhm, okay. Oo. So mga si 66 gali ang subong adlaw. Ang province o Western Visayas na na. Ang Negros Occidental sobra 200. Mhm. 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 Okay, sige. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. So kita nyo na mga ka-aksyon ha, sa province mga 221, 223 tanan pati sa LSI ang kaso nga na-record karon nga adlaw. Ang syudad sa Bacolod naka-record sa 55 ka local cases kag 11 ka LSI. Balo ka mo tisang April 20 nagsugod na sa pagbaton mo ang Western Visayas sa mga travelers gikan sa Metro Manila, gikan sa NCR, sa Plus Babol, gikan sa Davao, kagikan sa Cebu. So ara na may mga nag-positive na sa mga LSI man. Pwerte no, kadasig subong sang transmission sa sining COVID-19. Amo na mga ka-aksyon, ngay pabilin ginato ng paghalong, sulit-sulit kita dre, no? Sulit-sulit kita sa pagpanumdum sa inyo, hindi kita na magkumpiyansa, hindi kita mag-complacent, hindi kita magsalig. Nga daw, siling mo daw, wala ng COVID. Ara ang COVID. Ara kita gyapon ang COVID as shown by the record. Ara ang COVID mga ka-aksyon. Kung hindi kita gyapon, halong kita gyapon, no? Kay wala sang malain kung maghalong lang kita, ipatuba naton gyapon ang aton sining mga health protocols. Wa sang madula na sa imo no? Halong lang kita bala. Hindi kita magsalig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35. Maayong hapon man dira sa kay Asher Rosales. Nya kuno niya nga sa iban niya nga lugar ang community pantry hatagay laba linya kay abi nila hatag ayuda no.
amo na siya ang kuano, ang mga ka-aksyon na atagon taman na hindi ni saya iyasang gobyerno ang ining community pantry ni saya kuan ni siya voluntaryo niya sang mga private individual, no? So hindi ni saya sili nga daw ayuda man siya, mo bulig man siya, pero hindi ni saya siling balang mandated, no? Kundi nga iniya voluntary ni saya, voluntaryo niya sang mga private individuals nga daw nagabatsyag man sa sitwasyon sang aton nga mga kaaksyon sa sining panahon sang pandemya, no, sa na-experiencehan. So voluntary ini siya mga kaaksyon, okay? Ginagreet man ni Alex Montesa si Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, si Ma'am Kelly Jelly, Leda Zanora Yamagishi sang Tokyo, okay? Sakay Noel Ichanova, maayong hapon man, watching from City of Smiles. Felicito Garaygay, halong mandira sa imo, sir. Evelyn Nipomuceno, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Asher Rosales. Sige, salamat, kid. Ano tong hindi bation? Sige lang. Ana Mandre Sugbro. Kasi Burgos ni siya. Adulang audio ko, no? Sige lang. Si Aksyon dyan kuno kay nan, di bation. Anyway, Melvin Solidarios Abdo, watching live from Barangay Malingin, Bago City. Wala man mabatian kuno ang report ni Aksyon Dale, di bation kuno. Gadamog ka comment, sir. Mara, anong problema? May problema? Hindi kuno batian ang report ni Aksyon Dale, di man bation si Aksyon dyan. Mara, kakakuha mo? Anong problema, sir? Sige lang nga. Anyway, standby na ay magabalik kita sa atong dugang pagpangalagad pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo ba? Time, las 5:43. Ang oras ginadulong Mga ka-aksyon, balik sa aton yung pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Mayang hapon na ito kay Rachel Bihag. May araman na kuno community pantry sa Ormoc City. Beer kuno ang ina-display. Ano naman ay, hindi na yung pantry. Beer, kuha na iya, bar na iya. Kaya yung pantry, mo ng pangapagkaon, no? So, ang beer, ti bar na iya, di ba, sir? Kung makuhan pag yun, daw beer house na siya eh. Kathy Calatrava, maayong hapon man sa imo. Sa kay Jose Mongcal Torilla, gamon ito sa Vidalbagan. By the way, pasensya lang sa ato mga ka-aksyon, kay na may jutay lang ang technical problem. Amo na nga wala mabatian gina on air ang mga report ni Action Dale, ni Action Jan, no? Pasensya again, no? Huwag kabisyon yung cellphone, may jutay lang ang technical problem. Pero okay na subong, sir, no? Okay na? Good. Sige magkahapon nga adlaw mga ka-aksyon, Webes kita Agosto, Abril 22, daw nagkuhan iya, daw ginukay ang siyudad sa Bacolod la. Talawon na monitor ko sa Facebook. Puwerti yang daw inukay ang siyudad sa Bacolod mo, nga anong tabo kapon. Nagparehistro lang iya si former 3rd District Congressman Albi Benitez diri sa siyudad sa Bacolod.
daw nagtuga na niya sang daw matyaga ko daw ginukay ang Facebook mo, mabasa ka sa mga comments, mabasa ka sa mga post, kung ano natabo man, daw kuan man lang to, daw pangarehistro man lang to sa siyudad sa Bacolod. Ang masadya pa sini, kundi damo to sa mga nagkaladto nga mga supposedly mga supporters, abe. Supporter sa ano man, supporter ni sa pagparehistro. Nami damo gali kwarta nami kay magparehistro kami ga-support yan, no. So, anyway, tiara damo may nagkaladto dito, gin question ganito ang siling social distancing, no. Kay galing kiti antes sina daw nagpanawagan man gani, nagpahayag man si former Congressman Alvi Benitez nga hindi na lang magkadto ang ilang mga supporters kundi ma-monitor na lang sa live streaming. Galing kay in the first place, gin-announce no, maparehistro no? Gin-announce, ginpabalo ang tao nga maparehistro, may mga nagpahayag nga nagkaladto dito, yabi nga to show their support. Excited man guro iban no? Pero amo na siya, bodo inukay mo mata ka basa ka sa mga post sa Facebook. Sang mga komentar sa Facebook daw ang Bacolod do inukay. Mati ko sa iban sa mga komentaryo, asos! Parehistro pa lang ini, relax lang anay mga ka-aksyon. Nagparehistro pa lang ini. Ang politika sa Oktubre pa na masugod sa pag-file. Way pa ni piho ya gani mo, nagparehistro pa lang ni, way pa ni piho ya kung ano ang si Albi may mga options ni siya nga ginatanaw, no? Way pa niya piho kung anong dalaganan sini. Although ngati ang ibang daw kasi daw kasanag na sina iya, bo kasanag na sina nga madalagan na iya mayor sa siyudad sa Bacolod. Siling ko ti kung magdalagan ti kung ikaw abe butang tabi ikaw si Bing Leonardia, ikaw ding mayor sa siyudad sa Bacolod, hindi ka man kapili kontra, di ba? Hindi ka man kapili kontra. Dumduman ko sa unang isa ko amigo nga politiko bala. Nga siling niya ako ya, I am always running scared. Kay para nga makapreparar ako ya sino man niya magdalagan dira kontra sa akon, preparado ko na ya because ako ya always running scared ako ya mo. Amo na ya kuno ya sa dapat sa politika mo. Di sa politika hindi ka man kapili kontra. Hindi ka man kapili kontra da. Galing may mga lugar na diya sa aton nga may mga lugar na diya gusto mo magdalagan, hindi kaya dagan. Doon hindi kaya kadalagan. Kaya may naghari-hari iya sa pagpadalagan. Magsiling saya nga hindi ka lang magdalagan. Nagpaimuyong man. May hara sa una duduman ko niya, sir, dagan ko tani niya. Barangay eleksyon pa lang Ya, sir, madagan ko tani, kapitan sa muna. Hindi, nagawad ka lang. May hari na diya ang lugar ya sa Negros mo. Ya, may nagamando. Ya, may naghari-hari. Blaya. Hindi ka maglagan kay si Kwan ang kapitan ta. Ikaw kuhan ka lang, kagawad ka lang. O hindi ka nagid lang magdalagan kay kumpleto ng line-up niya. May muna diyan na lugar. So inaya, lain manaya nga mga kaso, no? May mga lugar na din may mga gahari-hari sa politika mo. Pero in the case of Bacolod, wala diya. Libre diya ang tanan niya magdalagan. Kung sino yung may handom, kaya tanan niya may handom man nga magpangalagad sa pamuluyo mo. Amo wala na permin, di ba? Kaya naglagan ka because I want to serve the people. Kung lang na. So, libre na diya magdalagan kung sino yan. Wala na diya si may gamando. Wala na diya si may kahari-ari. Unless magabot ang chimpo kami maghari-ari. Di, pero subong niya, wala na diya may kahari-ari sa Bacolod. Magdalagan ka diya, dalagan ka. Isipay lang tayo sa baluta. Amo na diya sa pasyudad sa Bacolod. Di, amo ni subong, parehistro pa lang ini. Nagparehistro pa lang diya si Albi Benitez sa Bacolod. Ay pa niya, kuhan hindi tanay ako niya, relax, itagub. Haluto. Perti yung winaswasanay mo, no? Hindi kami ya, kaya amo niya, tumandok naman sa Bacolod, may mga amo na yan. Kaya pangayaw, kaya, hindi may masabat ito siya, nga pangayaw, kaya balay na da siya. Yan may balay na siya, congressman to siya sa 3rd District. Ay, hindi na inachimpo na iya sang kwan. Sa inaya nga mga issues nga maguluwa at sa timpo politika blatagaan kay subong ni nga panahon ari kita iya sa pandemya, ari kita sa krisis at tubangon ta ni anay ang krisis ginatubang naton.
Diri kita taksanay, no? Pag-abot sang kampanya, pag-abot sang filing, nan, pwede nagtaksugod. Maka-file lang bala na sigurado na kita maka-file. Pwede na masugdan dayon ang panahon sa politika man amuning pinaka-favorite pastime, pinaka-favorite nga hobby ya sa mga Pinoy mo. Ining politika, sus. Magchimpo politika, tanan nga mga political analyst, ara daw. Ha? Tanan nga mga maalam nga mga political analyst, ara da. Galing ka may aramas lang tawag bala nga analysis paralysis mo. Ha? Analysis paralysis. Ari na din maginuwa na di sila. So, nasadyahan ko galing bala. Nasadyahan ko magtanaw bala, kag magbasa, magpamati. Sa mga binailuhanay bala sa mga komentar, pihak kag pihak. Hindi mo man madula mo. Ha? Hindi mo man madula nga react man dayon mo ining pag-file pa lang ni Albi ang mga grupo ni Mayor Bing Dia react man dayon mo. Amo dayon mga issues, ang issues ni pani hapaw pa lang ni. Pag dinalumay sini kutkutanay sadya na ni. Sadya na ni. Ti subong adlaw daw may tipon-tipon to ang mga kuano, ang mga mayor sa isa ka lugar diri sa Bacolod, kay daw mapahayag sa ila suporta sa kay Albi Benitez nga magpapili mayor diri sa Bacolod. Sili ko nga daw na intrahan ng Bacolod sang kuanaw, do na intrahan na sang Bacolod sa iban nga makawanwanan, may mga suporta sila nga nabalaan yan o 31 kuno ka mayor to mapahayag suporta lingkuti. Ito sila ya sang ila to ya nga lugar nga magsinuportahan na ito sila ya. Ano naman? Ang nagwa si na dire kay nasambal ni Kwan ni Councilor Archie Baribar sa interview kay nasang aga ni Aksyon Art. Ang gawa si niya nga daw ang bilog ng probinsya daw pulihan ni Mayor Bing. Daw pulihan nila si Mayor Bing. Ama po yan 31 sila ka ano likunan nga mapahayag anti ano bi man masuporta kay Albi Benitez in what way? Moral support? Kahit hindi man sila yung taga-diri sa Bacolod mo. Ano, padala ka dibutante sa Bacolod, dali sa Banwa mo. Hindi man guruan mo na, hindi mo na pwede, no? Ano nga support man? Basta moral support lang, para kay Albi Benitez, no? Ining iya sa mga mayors. Nga pinalumba sila mo, nga daw, amo na bla, nga suporta, pahayag sa suporta. Iban ganin, nag-inupod pa kapon. Ano man nga ang iban nga mga banwa kay iban nga syudad daw nag-ilintran diri syudad sa Bacolod. Ano kare di syudad sa Bacolod man? Nga daw kadamo sang gusto mag-intra gid diri. So why pa ni no? Ulaton ta ang chimpo nga mag-file na si kung mag-file gid man si Albi Benitez bilang kandidato sa pagka-mayor diri sa syudad sa Bacolod. Ang sigurado kuya pag timpo na way pa kampanya maginuwa na ni ang mga kwan mo ang mga word ba lang ang mga change mga pagbago galing daw tatakan ako sina nga tinaga ng change na daw na kwan ako sina daw na dudo na ginawa ko sina man sa una sa pagdalaga ni Presidente Rodrigo Duterte pagdalaga ni Presidente Duterte ang kwan dayon ang mga kampanya dayon matagline makita mo change is coming, change is coming. Amo na ang ginawa mo nga tagline. Sus Maria Josep manong tapos ng term ni ko anong change nga na anong daw ay man bagos kabuhi ko man. Ang natabo lang is daw kadamo sang mga kwan mga naglamatay sa drugs. Pero as far as pangabuhi sa tao, kasi katungod mo sa pandemya, pero as far as pangabuhi sa tao, ekonomiya sa tao, daw ay isang change. Malo ka ang ako niya ginatanaw, kung magsiling ka, change is coming. Inang mapauswag mo bilang pangabuhi sa tao, yan ang isang una, bala, Cyril Ray. Ang change ba lang ang natanaw ko bala?
Kasang una ya, kung gamantiner ka lang isak bilog uga kada kaon mo. Kung may change na gani, kundi nga duha nak bilog uga. Inaguro kasi ka doon nagbag-o, ginman, no? Kasang una niya, magkaon ko, sudan ko, isa lang kabilog uga ya. Subong duha na, may langgaw pa. Amo ang change na ginatawag. Ito ang imo pala pangabuhi na nagbag-o man. Kahapos ang gamiton nga change is coming. We need change. Change sa ano? Pagkadto sa diin. Pagbag-o sa ano? Galing ka mo gina sa politika, no? Kahapos na gamiton niya. Change is coming. Stop corruption. Amo pa gina? Stop corruption. No, ang presidente mismo nagako niya, hindi sarang sang korupsyon mong tata. Ha? Presidente na, nagambal. Hindi gid masarangan ang korupsyon. Budlagid. Pagkada eleksyon naman nasa mo, ha? Ako nagpadalagan para mauntat, matap na nato ng korupsyon nga nagkakasunod ang katabo sa aton diri sa syudad sang kung diin ka man nga syudad o banwa. Pagpungko yan, ha? Sus, puti din na to. Ya budlagli. Siling naman sa iba niya, change is coming. Matapos ng 3 katuig, anong change? Anong nag-change? Anong nag-change? Tapos na yan. Amo na sang mabatian natin mga ka-aksyon sining masunod nga mga binulan, eh. Tanawan nyo bala, patihan nyo ko bala. May mga change is coming. We need change. Kinanglan natin pagbago. Basta mo na nangakon. Kung mabago mong pangabuhi isang tao, that is what changes. Kung sa una kasudan isa ka uga, karon nabangon may pagbago nagduha na, none. That is a big change. Tiyamak mo na nga yalin si isa nagduha na. May langgaw na. May langgaw pati. Lain niya, no? May change. So, kidding aside, nabilang kung mabago ni mo ang pangabuhi isang tao, mapataas mo ang iyang economic power, amo na sa ang change. Kaya at the end of the day, mga ka-aksyon, ang aton sining ekonomiya, amo gyapon ang aton sining ginatagaan sang amo ni gyapon ang importante para sa aton. Sa health, magluwas sa health, no? Pero ang ekonomiya, amo ni ang importante para sa aton. Nga makapangabuhi kita sa insakto, makakaon sa husto, makapaeskwela sa kabataan, may makabalay kita, makabisti kita. Kung ma-raise naton ina nga status ang aton nga mga kauturan, amo na siya ang masiling naton nga change. Masibla kung change of leadership lang tapos amo mangyapon. Change of ang nag-ilis lang kita bag-o nga leader. Pero amo mangyapon ang walain kung mas malala pa. Amo pa nang lain. Nya change is coming. Ang pagitsindi sa iba niya islan tagli aton leader. Hindi na amo. Ang change sa kitawang ano ba lang gusto mo baguhon? Sa tao, sa pangabuhi isang tao, may mabago ka dira sa iya. So, bantayan ta niya. Mainit-init ni siya, pero ako nag-enjoy lang ko sa mga basa-basa, bla sa mga comments. Nag-enjoy lang ko na, no? Kag may yum-yuhom. Hindi ta na madula, no? Hindi ta na madula because may mga tao iyang ang loyalty puwerte. May mga tao naman iyang ati gaslo sip-sip-sip-sip. Amo na nga daw siling mo daw puwerte man sila. Pero ining tanaw na to na kung anong matabo sila. But right now, why pa? Nothing is final yet until this very moment. Wala tong tabla sinadya na kaya sadyahon ta enjoy ta siniya mo. Ako ka-enjoy ko na mo. Kasi talaga ang politika amo ning favorite pastime sa mga Pinoy. Sa kapihan, sus. Galalwak ang kape sa sang nagainom sang kape sang tikal mo. Kapin pa mga political analyst nga ginatawag, asos. Pamatian mo lang isa kag isa limot. Grabe, no? Alam kabaluya sa sitwasyon, no? Mga
mga political analyst nila sila yan. Sige, alang-alang rin kita sa aton nga panahon diri mga ka-aksyon. Salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition. Upod ka-aksyon Dale Salazar, ka-aksyon An Defensor. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovea, ang inyo diralagan Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.